Mayong aga mga kabistado, no, live kita karon diri sa area mismo sa Barangay Baybay, Rojas City mga kabistado. Maski nagkuan ano, halina si Bagyong Paeng, di masubo-subo si mga kabistado kay si Bagyong Queenie nagapakadto naman no. Di supposedly mga kabistado ari kita subong sa may area sang Baybay gidya mismo diri sa may Barangay Baybay. Sa diin amo ni din pangaboy-anan sang tawo sa karon no. Bangod sa Bagyong Paeng nagdala sang mataas nga level sang tubig, nag-awas ang aton nga mga kapunungan, mga bangros sa karon mga kabistado no. Nag-awas ang punong kag aton nga mga suba, ang bangros nagdagsa di sa karon diri sa may area mismo sa Barangay Baybay no, diri mismo sa Baybayon, sa higas sang Baybayon. Amo ni diga mga kabistado ho, mayari sang mga lambat no nga ginpang plastar sila ari padulungan taning isa naton ka abyan balaho kay ginabatak nya nga iyang ako no, ang iyang lambat no, basi may kuha ni nibi si Kiaro naton para live gid ninyo mga kabistado makita kung ano pala ni di ang akwan. Yes sir, oo sige, kung ano ni balayan ang plastada sininila kung paano nila dakpon ang mga bangros mga kabistado. Standby ka mo kay ato din sila dalas na suntos na sa punta to ano, total way matasubong sang laktan, diri lang nang aton nga kuno mo sa angkol ko gali niyo sa angkol tilo ni kabistado, bebebe kay ginabatak ang kuan ang lambat. Alin din nga portion mga kabistado kita ni ginaungot na din ungot na diri sa may medyo manabaw-nabawas na to sa ulunhan na mga kuwan sagan ko to mga 20 kadupa no, 20 kadupa kanina pinaalsa niya na ang iyaya mga kabistado sang lambat no. Si Kiaro naton may kuha call why bago lang pa na grabe karting hangin no, bagat ni mga kabistado why santi may apros na kapalit ni siya mga kabistado kung medyo ng hangin mas kog ding hangin so kung Baybay hangin na bagat mga kabistado biaton na hulaton si Antio may mga kabataan mga nisubungan na panalipod diri sa siling mga tinigo no na ari upod man nila mga ginikanan nabaw lang din ang porsyon no, hindi na si Antio so si bisik mga kabistado mga kabistado bangos ari si Karonta sa biyak naman nga area ato si Karonta kabistado ang sistema sa sangya na dapat pusta ka mo de mamigo ta sa mga patuloy ay bago lang malumpat ning aton nga kuan okay kasi amuning ilang baruto malumbayag na ni sa kadagatan no, sa kadagatan sa isla ng bistado kamay mo lang do mga pilang tao kasakay sa dam mga may isda ang ila sila makuha mga sa isda okay sa area ni sila mga kabataan no, yan sila magpinanaw sa video sige may pakuha siyang pool bago palang guro ni no, bago palang guro ni ito na ginasikyar niya na ang iyayang lambat mga kabistado kung may kuha na no, may bangros na nga nasangit. Supposedly mga kabistado dito sa area sa nga dumulog kay ini ginasubay naton nga dalanon pakadulong iniya sa area to sa nga People's Park kag Kulasi no. At to nga area mga kabistado ho,
amo na tong area yes sa barangay Dumulog do binangira to ganing kuha ko no nila no. May nakasugid sa ato na. Pero karon dalas-dason ta na mga kabistado sa pagasikyar man pero ato na inunahon diri ang naporsyon sa People's Park mga kabistado kay hindi lang kay maglayo mayari naman dayon nga may nagatukod man sa ilay ang mga lambat no sa pagpanakop man sang bangkos no. Kaga syempre no padayon man ang pagkuha nila mga kabistado nagapanigay pagani di si madamo si Kiaron ta gapanigay pa sa subong Hey Col, musta? May kuha na may kuha na gamay? Ay damo kung dumulog to kag Akol Kinaga, binangira to ilaw ginapakas na subong ay diri sinyo ay subong bago ka lang nagpakuan sa imo nga kano nagpalutaw si ay imo ilan na tagaliya o sige alaga pa nagay ka ay okay man ba lang tagay kay subong kanon o sige fight sang pula no sige ato bisubayon pagit mga kabistado ding area address sa paano ni dili lang imuo na pagpatigay sa padigay-kay kani si madam lasige dam na ko ni madam padigay-kay sa karon mga kabistado mga bangros no bangros man dala ni kag syempre may tigay-kay man no araw na kita nyo muni ang tagay-kay mga kabistado tawgon sa amon diri no sige bangros lan kabilog do mga 4 kabilog mga kabistado ang bangros ni Antio ang nagpo sa burdinan amuni pagaywaton ang aqua no ang panigay-kay mga kabistado ori may kuha ni amo nga sistema mga kabistado may kuha ni pite gagmay mga kabistado kuha na sabaw lang di ba sabaw lang tangan mo lang niya sang kapayas no kapayas tiksaw yamis amo ni mga kabistado ang tagay-kay no o kun tigay-kay damo-damo si pronunciation diri sa amon na pero ako nasanay kuya sa pag-pronounce ang tigay-kay no kag ano ito yung isa tagay-kay tigay-kay basta dili sa baybay kagay-kay tawag kag sa iba niya tigay-kay di amo ni balinggay kunong iba no so amo ni mga kabistado ang ako pa lang ni auntie ay hayo gagmay no gagmay bala mo ginasunod man yung bakal ko tong bangros agin bakal mo bangros sabi ko na kuan ikaw na sa patuloy gali nagpangwa mo sa tayo nagaguro patuloy na nagapangwa na bangros no lagbong na sang kuan adi ikoy na marinaw na okay kampiyon na ni kun butang-butangan mo lang ni sang kalamunggay kapayas kampiyon ang higop sa bamo kagkuan ang tawag siga niyo inang sige na pa tayo lang ti inang tanglad no tanglad kanam kampiyon gid nami gid mismis ang sabaw mari si Kiaron gid may naglagasak sa may maglagasak mga kabistado may ara ina sang kuan nagpatibo lang wala sa unod ayan dala kuan na sinunod matay hindi na magsunod kay basim samad kita sang rik si ko masamad kita sang rik pala karon na muna di mga kabistado na daw ang pangan sa mga kabataan pero tigay-kay sila di panguwa ibutang ko to te sa imong sulod na amo ni di mga kabistado kuha pa lang ente sa sining at tiningon sa pagkahignya sang tagay-kay diri sa may area sang San Juan Beach ba may litob gani may litob na amo ni karon mga kabistado ang kuha sang aton nga manog kahig sang
tagaykay kag mga kuan mga shells no ari bangros tagko ni bakal kinyo kuno sa patuloy para na nagdagko ang bangros mga pinal para una natin sa area sa baybay kay diri man kadaan ha ang bangros mga kabistado sige ta baybayon dinhi maglayo mga kabistado may kuwari na kuan nga mga gipalupit pang lutaw kuan no gipalutaw nga mga lambat sa sini nga tinion. Hindi lang ni diri mga kabistado ha ang may among sinindi nga kuan nga pagpalutaw sa lambat kundi dalas-das pag ginatuya hasta sa may area mismo mga kabistado sa Kulasi no sa Kulasi mga kabistado. Boundary na nada ang Kulasi no kay sa piyak naman sila nga isla nga ina amon man tong Kulasi no sa may Kulasi Parola dito ina ariyo magluwas ini di mga kabistado may ari naman dayon nga nagasunod sunod-sunod no ado tagpi-tagpi lang mga kabistado tagod nga ang bangros sa gilayon hindi na makaluwas no masangit na lang sinipa gilayon sa ilay nga mga tagsa-tagsaya ka mga nakaperteneser nga pagapalumpat sa ilang nga mga kuan sa nga ilang nga mga pataw kag ilang nga mga lambat mga kabistado no asikeron man naton ang ibandri naton nga makuturan sa pagapatigayo no sa pagapanguha iya sang bangros diri mismo no sa may area ya sang kuan area ya sang baybay ya San Juan Baw ako ni do na wag lipay-lipay gid siya okay sige ari may samanta ka ginang mga kabistado kagin subay natiparahan nato mga kabistado nga nagapangahigman sang kuan sang tagaykay nagpinalak naman sa bag-ulang guro ni kay bag-ulang kuan hay damo na wala sige nga riyo may bangros man daw kalabanan mga kabistado si Keron ko na dia oo na ang bangros gagmay galing ni ko ang bangros una ang mga kabistado kita nyo amo ni kadagko ang bangros subong adi parahanta sa iya nga pag panguha diri sang kuan may kasag pa na buhay pa ni kasag kampiyon basta ri ka di sa igad sa baybayon mga kabistado na nagalaway-laway pang kasag kaga siyempre mga tagaykay man ha same akuan malang same malang sila size to sang padulungan takaina namuni no sabaw-sabawan lang ininila pahayag nila mga kabistado ang ining pakinason nga kuha nila sa sining mga tinion si ari no damo pagid sa aton nga makoturan diri daw kalabanan sa aton mga residente man sa barangay Baybay ang nagapatigayon sa sining aktibidades no may kang tanan sa pagapanguha iya sang tagay kayo kung pakinason no amo na matawag naton nga pakinason kag syempre kuan inang bangros no mga sulod ano na kay kainas ang aga pahayag to sa isa ka mister ang bangros kuno damo no binangira kay ina diri ang kuha sang bangros apang sa sini nga mga tinion mga kabistado way na no nagupay-upay na way na ang bangros ubos na guro kuha gamay na lang nagkalabilin o ato si ang kulo do tunga gito sa kuyaw na layo okay sige better bihon tabi ning isa ka kuno kama na nagato ning nagpalumpat sa iya mga lambat ko ano si mapahayag ibi pinapaka mo dikol aman oras las 4 ay damo na nakuha nyo tunga sa baldi no tunga sa baldi mga kabistado ang akuha nila sa sining mga tinion alin alas 4 pero ginatoya sa may area sa dumulog binangira no kag sa yanda nga tinion mga kabistado ilan to gani kuno ginapakas ti karon ari duga tinaksanay sila diri aton bikatuan kag si karon aton kun ano bala ayhan kadamo si isang panguha na subong sang pagpatigayon nila sa pag buhi sang ilang mga lambat diri karon sa Kalalawran no sa igad baybayon lang. Okay, mainit di perti init di pero ang hangin daw ibugno pa bing hangin no. Okay. Sa mo ni
Mhm. Oho, damo naman, no? Damo na mga kabistadong kuha nila. Oh, dagko ganin. Yung pila ni baligya yung sir? 115 kilos ni. O dagko mga kabistado ang ila subong nga kuha mo. Di kagmay ginabuyan nyo. Nabuyan. Sige. Dagko nyo lambat nga buho. Sige. So tag 115 ni mga kabistado. Mga to na mabatak naman sila sang ilang nga kuno. Sang ilang mga lambat mga kabistado na ay ni aga biliin ni mga kabistado sang 150 pesos ang kada kilo. Sining bangros dagko na siya ha. Kaya ko sa mga merkado ni tamaan na man kamahal no. Sige, subay naman ato ang iban pag naton nga mga area diri sa karon nga aton padulungan. 150 pesos kung sa mga merkado kasi to bumakal mga kabistado. Tilaon ka naman sa to no, tuman ka mahal sa merkado, bala nyo mga kabistado. Ang ila man lang sila ginakuan no, diri man lang na sila nagakuha sa may baybay man no, ginakumpra man na nila diri bulyomanay ang pamakal. Galing lang siyempre kay ilaya ginabakal bulyom makabarato pagid sila kung baklon ko to abi pananglitan nga baklon ko to bulyom di maganubo-nubo na lang tong presyo magalabot na lang to sa tiga 130 to 120 pesos ang kilo sa to no, kung bulyomon kung ang pagbakala sa tong abangros nila sa aton nga mga sa aton nga mga kulturan man no, nga nagapatigayo na sang pangwa sang isda pagros right no sa mga merkado kasi to bumakal mga kabistado may laban-laban siguro kung ikaw bumakal no, siguro nagalabot siguro 200 to 30 pesos ang kilo kay madagko to mo bala nyo by sizes ina diri magbaligyan is bye no. Diyan susubong ang kuano ang patuloy no, ila na gipapahigad, ila na inigin tagaan tensyon ang kuano ang tawag sini ang bangros no sa igad bi si karo nabi naton pagidi yung do na uli ito sa dindin ba sumsumano niya naguro to kuan. Okay, pabalik kita mga kabistado kay tuman ka init diri sa to ng pangan sa karuan bang ato ni sa yuron pag ito damo mga kabataan pag subong malapad abi subong ang kuan ang malapad abi subong ang kuano ining hubas no, minami kitang pag puning kay singkay sa aton mga kabataan mga kabistado. Oh sige mara kung ito nga kampiyon Budmansa. Hindi ko kamo matamyaw mga kabistado hindi ko kamo mag-greet sa sininga matinion kay live kita diri sa kuan di kita di monitor. Salamat sa nagpadala sang stars sa aton nga mga kuturan nga nagpadala sang stars. Thank you so much sa inyo tanan-tanan mga kabistado kay dako na nga mabulig sa amon diri nga page sa pagpadala nyo sang stars. Di sa mga wala dira pakapadala sang stars may mo kamo nga magtublok na sa inyong kan send lang kamo sang stars kung gusto nyo mga kabistado. Kaya sa mga wala pa ka kwarta o kung budget mga kabistado nga makakuan sang stars di ilang next time galing. Okay, ngaring mga kuanong bukya tawgon sa mo nga muniw na bukya tawgon diri sa baybay nagsalalangit ini mga kabistado sa lambat. Sige stilo ay damo na may pagyapon sa pala kamilo yan kuha gina niya panindi nga ginalsa sang kuano talagyo na guto mga bangro sa lawod ngari ang gapisik pa gani isa palang kabilog mga kabistado dami sila sa bangros paisanan sa tumakotura namin bangros paisanan
Sige. Sige ro naman nato ng ilabi di nga pangabuyanan mga kabistado. Pamagi sa pag ako ano, pagpakas, pag-asin kag pagmarinate sining aton nga mga isda no, nga mga labas kung paano balayhan ini ugahon. Di karon nato ini padulungan ng area sa diin nga nagapatigayon sila mga kabistado sang pag marinate kag pagbulad no, o ginabulad na iguro sininila ho. Be ubos gid gali di guba ang mga andaya no. Dumuto na lang nabilin to ho. Okay. Sige. Damo si Guy. Damo si Guy. Ari-ari mga kabistado. Ipakita na tong sa inyo. Nakutkutan na nila mga kabistado ang kuan ang pagplastar naman sa ilang panibag-o ya nga handayan no. Okay. Okay. Okay mga kabistado mo ni di karon ang ilang pangabuyanan na. Nakabulad kasi ni mga kabistado may ara kasang 3 pesos no. Okay. Nagapakas sila gali di mo bisig karo naton. Nagapakas mo ni. Ano ning isda ni? Ano ning isda? Abo ko no. Abo mga kabistado is so mga 8 ini ka banyera sa karono o nagabulad sa init ining isa ka bata sa pag pakas mga kabistado at paghimbis sining abong ini. So far, muni di ang ilang pangabuyanan sa sininga tinion diri sa area sa nga Baybay no. Syudad sang Rojas. Ito na ginalimpyuhan na halini na mga kabistado sa may lamaan kung paano ging marinate ini nga isda ini kagahugasan kag ibulad no. Kapag kaaga kung iguo na sang tuman ka grabe sang init mauga gilayon mga kabistado. So ariman nasugatan man naton di parahan naton mga kabistado ang linghot no, ang linghot diri nga dala sang bagyong paeng nga nagpanala sa aton diri sa area ya sang barangay Baybay mga kabistado. Okay? Sige. Go na kita sa area nga dinhi. Boy. Alright. Okay, so amo na ini mga kabistado ang sistema sa sininga tinion diri mismo sa may area sang barangay Baybay no, sitio proper ni diri. Ari gisubay naton ang kalsadahon no. Ari nang simbahan na poblasyon Baybay no. Okay, poblasyon Baybay, way ng simbahan, hindi nga ginamisahan. Pila na kakuan no. Pila na ka pila na ka bulan no, kag tinuig na gani mga kabistado. So far mo ni di karon ang sistema no sa barangay Baybay, syudad sang Rojas. Direkta gid lamang diri sa kunamtangan ni sa gyapon nya kaupod kabistadong Joshua Haka sa balita ag serbisyo publiko Radyo Bistado.